Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luwi ko istorya sa inyo subong tawag siya O de Santal for Men. Iyan ni siya ni Flores. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag O de toilet ni siya butang balon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali presko, kag mainit, kag makahang nga makahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have cardamom, pepper, bergamot, grass, kag amalfi lemon. Ang cardamom kag pepper, pampakahang. Bergamot nga mahamot nga citrus, hilamon nga berde nga nota, kag amalfi lemon, maaslom nga citrus. Kag for the mid, we have lavender, nutmeg, kag clove. Ang lavender, presko kag tinlo nga nota. Nutmeg nga makahang, kag matamis nga nota, kag clove nga mainit, kag makahang nga nota. Kag for the base, we have sandalwood, vanilla, Virginia cedar, olibanum, amber, musk, kag vetiver. Ang sandalwood, oriental nga kahoy, vanilla nga pampahumok, Virginia cedar nga mahamot nga kahoy, olibanum nga presko kag berde, kag makahoy kag makahang nga nota, amber nga pampainit, mas nga gadakop sing hamot para hindi magtudutudo lapta, kag vetiver, kuskus do hilamon kung simutan. Kabay pa nga namihan ka mo sinay nga pahamot, kag kung may iba pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili na sa comment section. So daso naman, bye-bye!